nga drink para dira make B3 zinc caffeine. Kaya ang laban, biskan ano nga lihok hindi atrasan. Lift mo diyan! Biskan ano nga mo nagsilip lang sa ligan. Lift mo diyan! Lift mode na yan! Lift mode na yan! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advance Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gidang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Kagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Bumaka sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. So una, problema, gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Bumaka sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni, taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men. Kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ga kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Tintistingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds. Yan ang kapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang. Kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay. Taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamog sang akon hair fall. Nag-indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio. Kang naghining akon buhok. Kang naghinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth. Isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat. Epektibo.
libo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masalrikan DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, alas 6:10 na sa aga. Oras kinadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Martes, Disyembre 2, 2025, manayanaya ang panahon sa siyudad sang Iloilo. 25 degrees Celsius ang temperature sa sininga oras. Mga ka-K5 sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Magitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kaga ko naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500. DTX 500 with Ampalaya leaves, the sugarcane extract powder para sa may diabetes, hypertension, kag cancer. Magtumar sang DTX 500, the superior antioxidant. Story of the day. Congressman sang Cavite, Francis Barsaga, nga nagahuni pareho sang kuring sa Kamara, gin-suspend. Sa balita lokal, Iloilo City Police Office nagapanugyan sa publiko nga mag-andam sa mga kawatan kagabogus subong nga holiday season. Sa Molo, lalaki nang hurikap sang babay nga karatidor haplak sa dalan. Sa balita regional, Provincial Hospital sa Antique ginadaso nga manginlibre ang tanan nga serbisyo sa mga pumuluyo. Sa K5 Network News,
Alkalde sang Porac, Pampanga, gindagdagan sang warrant of arrest. Sa balita national, Presidente Marcos Jr. ginhaylo ang mga bagong AFP officers nga mangintampad sa pungsod. DILG nagahingyo sa mga Filipino abroad nga magbulig para sa madasig nga pakabalik o kung makabalik sa Pilipinas si Elizalde Co. Balita international, state of emergency gindeclare sa Sri Lanka bangod sa pagbaha. Ginatos katawo patay. Balitang negosyo, presyo sang gasolina nagtaas. Balita sa inampang sa basketball Gilas Pilipinas, ginatambakan ang Guam sa nagapadayon nga hinampang. Balitang entertainment, si Filomeno kag rumored boyfriend nga si Matthew Luillier spotted nga optanay sa Cebu. Balitang extra special, mag-abyan sa Amerika, dungan nga nagbosong kag natukiban nga kapid kag triplets sa ilang mangin babies. Lasay 15 na sa aga, Manong Boy Berhamin sa Rojas City, Capiz. Kay Ma'am Anik Berte, Beverly Berte sa Libon, Panay, Capiz. SB member Bebot Bunyi Baez sa Candida Farms sa Sohoton, Barotac, Nuevo. Ma'am Selfa Garvilles, JC Garvilles, Jesse James Garvilles. Kay Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Lauraso Magaysay, Sir George Docampo. Mabalik na si Sir George Boss sa Houston, Texas. Kay Sir Vicente Abonyawan, Ma'am Gingging Havilosa, hindi na magugtas. Kay Ma'am Marilyn Antiquera, kay Ma'am Dorothy Bacalangco sa San Juan Molo, Benny Hermano, Ningning Ilumba, Arnold Katahom, Pangapena, DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Napamatud-an nga nakasala si Cavite 4th District Representative Francis Barsaga bangod sa disorderly behavior sang Health Ethics Committee sa ginapahayag hindi nagkakaangay nga batasan sa pilaniya ka social media post. Kinaprobahan sa plenary sang House of Representatives ang recommendation sang committee nga i-suspend si Barsaga sa sulod sang 60 ka adlaw nga wala sang mabaton nga sweldo o kon benepisyo. Kalakip ang isa ka mabugat nga paandam. 249 ka mga kongresista ang nagboto pabor sa recommendation, samtang 5 ang nagpamatok kag 11 ang nag-abstain o kung nagpaiway. Matapos ginpagawa ang recommendation, nagatubang si Barsaga sa plenary kag ginpahayag nga halog niya nga ginabaton ang decision sang committee. Dugang paniya nga dapat manabat si Presidente Marcos Jr. sa iya mga krimen. Yara sa 29 ka mga kongresista gikan sa National Unity Party ang nagreklamo bato kay Barsaga. Yaring kabahin sang plenary session sang Kamara sa pagbotohay para sa suspension ni Congressman Francis Kiko Barsaga. 249 members voting in the affirmative, 5 in the negative, 11 abstentions. The findings and recommendation contained in committee report number 28 are hereby adopted. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:07 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinadulong sang Mighty Sea. Nagapanugyan ang Iloilo City Police Office sa publiko nga mag-andam sa mga pickpocket kag mga nagapangbogos subong nga nagapasulod na ang holiday season. Suno kay Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Panisa Ligada, kasunod sang ginalauman nga madamo nga activities kag pagdugok sang tawo, mayara sila sang advisory nga nakapaskil kag posted sa ila Facebook account agud malikawan nga mabiktima sang petty crimes. Dugang pa ni Colonel Ligada, pasang karon Manila ang ila police visibility sa public places kag siguraduhon nga mayara sang police personnel sa kada simbahan pagsugod sang simbang gabi sa Disyembre 16. Ginalauman nga bangod nagapasulod na ang holiday season, posible nga magtaas ang numero sang petty crimes sa syudad sang Iloilo kung basihan ang historical data sang Iloilo City Police Office.
Sa dugang pa nga balita lokal, formal na nga gain turnover sang Iloilo City Government ang 6 ka bag-o nga mga patrol cars para sa Iloilo City Police Office o kun ICPO. Balor 9.75 million pesos ang pondo nga gin-allocate gikan sa Peace and Order Council, may kaangtanan man sa programa sang Department of the Interior and Local Government o kun DILG nga buy one give one. Suno kay ICPO Director Police Colonel Kim Legata nga dako nga bulig ang duga nga 6 ka mga patrol car sa pagpasangkad sang mobility kag madasi nga pagresponde sa mga kapulisan, ilabi na sa nagapasulod nga holiday season kag iban pa nga mga dalagkuan nga event kaangay sang dinagyang kag pag-host sang syudad sa ASEAN Summit sa masunod nga tuig. Naibaluan nga sang tinaligdan nga bulan sang Setyembre 29 ginbaton man sang ICPO ang first batch sang 6 ka mga patrol cars gikan sa Iloilo City Government. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinadulong sang DTX 500. Kung nagalingin ang ulo mo bala Ma'am Remia Panes, kay Ma'am Dina Rabina, Jesse James Carvillas, kay Sir Boy Jaime, and Sir Jet Ricabar, tumarka mo DTX 500. Para sa manami nga kaon kag tulog, DTX 500 effective. Establish sa gihapon ang supply sang nagkalain-lain nga meat products sa probinsya sang Iloilo samtang naghilapit ang Christmas Day sa December 25. Suno kay Dr. Darrell Tabuada, head sang Iloilo Provincial Veterinary Office, bisan medyo ginakulang pa ang inventory sa buhi nga baboy sa probinsya bangod sang ginbili nga halit kag epekto sang African Swine Fever o kon ASF, mapun-an sa gihapon ang kakulang paagi sa shipments gikan sa iban nga lugar kasubong sang Negros Island Region kag Antique. Dugang pa ni Dr. Tabuada, may frozen meat products man nga nagahalin sa iban nga pungsod nga nagadugang man sa supply sang karne sa probinsya sang Iloilo. Si Dr. Darrell Tabuada. Right now stable ang gyapon natin supply. Pero may nagnubo lang gigamay ang atong farm gate price sang atong mga baboy. As of today, ang atong average nga farm gate sang baboy sa probinsya is more or less mara sa 170 to 190 per kilo. And wala man gid sang dako nga movement subong sa price naton sa karne. May ara kita subong ang average naton ara sa 180 hasta sa 350 ang per kilo sa aton nga karne sa tindahan. Sa kaangot nga balita lokal, lauman ang pagsaka sang presyo sang nagkalain-lain nga karne sa mga merkado sa probinsya sang Iloilo. Ini ang pahayag ni Dr. Darrell Tabuada, ang head sang Iloilo Provincial Veterinary Office. Sino kay Tabuada, sa subong wala pa sang makita nga dako nga movement sa presyo sa mga karne apang samtang nagahilapit ang Paskwa kag bagong tuig. Posible nga ini ang magsaka bangod sang law of supply and demand. Ilabi pa nga wala tuo ang mga Christmas parties kag mga reunion subong nga bulan sang Disyembre tubto bulan sang Enero. Dugang pa ni Tabuada, sa Iloilo Province yara sa 180 pesos tubto 300 pesos ang average pricing sa mga karne sa tindahan. Si Iloilo Provincial Veterinary Officer Dr. Darrell Tabuada. Based on history, kung natawon naton ang trend sa pricing sa naton nga mga meat products naton, nag-increase na siya because it is driven sa aton nga law of supply and demand. So kung magtaas ang demand, taas man ang price sa aton nga mga produkto. Las 6:22 sa aga, oras kinadulong sang healthy nga kape DTX Premium Coffee. Sa imong nga pagpamahaw sa sining oras sa Robert Ligaspe, kay Sir Richard Ligaspe, kay Ma'am Mirna Come, kay Ma'am Lori Abadunyo de la Cruz, pangape DTX Premium Coffee. Nagapanugyan ang Iloilo Provincial Veterinary Office sa publiko sa probinsya sang Iloilo nga mangin metikuloso o kon mausisa sa pagbakal sang meat products, ilabi pa nga nagahilapit na ang holiday season. So kay Dr. Darrell Tabuada, head sang among opisina, agud nga masigurado nga safe ang karne nga ginabakal, siguraduhon nga ang balaligaan nga ginabaklan ang mayara sang meat inspection certificate nga dapat naka-display o kon visible sa mata sa mga bumalakal. Dugang pa ni Dr. Tabuada, ang document ang nagapamatuod nga napaidalom sa maitid nga inspection kag safe para sa human consumption
ang karne. Para naman sa imported meat products, pangitaon ang Certificate of Meat Inspection o kon COMI nga makita sa mga mall kag dalagko nga supermarkets nga nag-certify ang karne nga ginabaligya ang nakaagi sa maid-id nga inspection process. Si Dr. Darrell Tabuada. So for the consumers, number 1, kita advocate kita nga mag-check kita sila dapat sang meat inspection certificate o kung ginatawag namon nga MIC. Ang tanan nga mga karne nga ginabaligya sa ila tindahan, may upod na siya nga meat inspection certificate nga dapat naka-display ina sa ilang tindahan. Ang meat inspection certificate naga-prove ina nga ang karne nga ina nag-undergo sa thorough inspection kag fit for human consumption. For imported, may ginatawag sila nga Certificate of Meat Inspection. So kung magkadto kita sa mall, kung imported na siya ang karne o ang baboy o kung ang manok nga ginabaligya dira, may kumi nga ginatawag. Parehas man sila sang Meat Inspection Certificate. Ang Certificate of Meat Inspection o kung kumi, nag-certify man ina nga ang karne nga ina nag-undergo man sa inspection kag fit for human consumption. And Transportation Management Office pabor nga dumilian ng e-bike o kon e-trike sa National Highway. K5 Jenny Kauyunan sa report. Pabor ang Traffic and Transportation Management Office sa kun TTMO sa plano sang Land Transportation Office sa kun LTO nga dumilian na ang pag-e-bike kag e-trike sa mga national highways. Sunog kay Mr. Oldarico Garbanzos, Health and Traffic and Transportation Management Office nga dapat dumilian ang e-bike sa kun e-trike private use man kung ginagamit sa pagpamasada bangod una para sa seguridad sang riding public bangod ang maini ang hindi rehistrado sang LTO kung kumayara sa aksidente wala sang insurance. Ako aminable ako sa mga pronouncements ng MMDA nga una-una tanawon ginaton ang general public safety kag welfare kay ti kun allowed naton ang mga e-trike ni nga private use or e-trike man nga nagapang pasahero sa aton nga mga national highway nagaka-create wala sila una-una wala sila sang driver's license. Di ko nara sila na sa national highway, hindi sila kabalo kung anong mga aton nga mga traffic signs. Dugang pa sa natong dan nga wala man ni sa driver's license kag posible wala ideya sa traffic signs, warnings ug markings ang driver sini. Dugang pa ni Garbanzos sa kundulaon ng e-bikes ug e-trikes mabuhi na naman ang pagpugok sa trapiko kag obstruction sa dalanona. Samtang ginpahayagman sa natong dan nga magluwas sa plano sang LTO. Una naman na ginaduso sang TTMO nga magpasar sang ordinansa nga nagadungili sang e-bike sa main road sa Iloilo City. Nahibaloan nga diri sa Iloilo City ginadumilian na ang mga e-bikes o kun mga e-trikes nga nagabiyahe o kun nagapick up sang pasahero sa mga main roads bangod sa obstruction sang dalan sa idalom sang local public transport route plano kun LTPRP sa Iloilo City. Report nagikan sa syudad sang Iloilo inis kay K5 Jenny Kauyunan para sa kampanya balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa aga, oras kinadulong sang ascorbic acid Mighty C. 73 ka bomb threats ang na-record sang Police Regional Office 6 sa Bugos nga Western Visayas humalin sa Enero tubto Nobyembre subong nga tuig 2025. Suno kay PRO6 Director Brigadier General Josefino Ligan nga may duha na ka tawo ang nakasuhan bangos sa bomb threat sa Oton National High School sa Oton, Iloilo kag Ramon Abansenya National High School sa distrito sang Arevalo, syudad sang Iloilo. Nagpaandaman si General Ligan sa iban nga may tuyo pa nga mamahog nga matumod sa gihapon ng identity bangod man sa bulig sang komunidad kag sa kapisan man sang pulis. Inpahayag pa sang direktor nga nagatuga lang ini sang panik o kon kakulba sa komunidad kag hindi makabulig sa diin nagahatag lang ini sang huol sa tanan. Sa dugang pa nga balita lokal, explosive ordnance disposal sa Western Visayas kulang sa personnel. K5 Karen Badillas sa report.
K5 Karen sa report. Sa 61 lang ang personnel sa Explosive Ordnance Disposal o EOD sa Western Visayas. Ini ang pahayag ni Regional Director Brigadier General Josefino Ligan sa press conference nga ginpatigayon Disyembre 1. Suno sa iyang abisan gamay lang ang personnel sang EOD capable sa gihapon ng mga ini nga magresponde sa mga bomb threat kaangay sa natabo sang nanliligan. May iba naman nga kapulisan ang gina-training sa Explosive Ordnance Reconnaissance Agent. Samtang ginpahanumduman ni Ligan ang publiko nga i-report gilayon sa kapulisan pananglitan may mabaton nga bomb threat message kag hindi magpanik. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Alas 6:29 sa aga, oras kinatulong sang DTX sa Coffee Mix. Sa imo nga pagpamahaw sa sininga oras, Ma'am An Balboa, Ma'am Annali Gardose, kay Sir Jerlan Sumido, ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Ginpangunahan sang 604th Community Defense Center, 6th Regional Community Defense Group, Reserve Command kag Philippine Army sa pagpanguna ni Colonel Michael Asuncion ang wrestling ceremony sa Maasin Public Plaza sa Banwa sang Maasin kadungan sa ika-162 ka tuig nga kaadlawan ni Andres Bonifacio sining karon lang. Nagpasakop sa activity ang mga personnel sang Philippine Army kag mga pumuluyo. Nakip na si Mayor Francis Amboy sa among Banwa. Yara man sa among kahiwatan ang Iloilo veterans nga ginapangunahan ni Hannibal Lipardo kag Major General Romeo Alamillo, presidente kag CEO sang Veterans Federation of the Philippines Iloilo Chapter. Pagkatapos ng seremony, nagpadayon ang grupo sa Maasin Watershed para sa tree planting activity bilang kabahin sang nagapadayon nga reforestation efforts kag nagtanom sang 300 ka coffee seedlings. Matapos ang activity sa Maasin, nagupod ang mga personnel sang Philippine Army sa Bonifacio Day Parade sa Bonifacio, Tansa, Iloilo City proper. Sa dugang pang balita lokal, sumugod na kahapon, Disyembre 1, 2025 ang temporaryo nga pagdumili sa paghulik o kung anuman nga sa isang pagpangisda sa Iloilo River tubtob sa Marso tuig 2026. Ini ang base sa pagpatuman sa Regulation Ordinance No. 2025-027 kung ang Iloilo River Closed Fishing Season Ordinance kaginpasar ni Anay Iloilo City Councilor Eli Estade Jr. Dumilian ang amuman nga sa isang pagpangisda halin sa Drilon Bridge sa Lapuz Tubtob Diversion Road Bridge sa Mandurriao, Iloilo City. Iniagod hatagan sang tion ang mga isda nga makamuad o kon makapamuto kag makabalanse sang populasyon ang anuman nga sa isang isda sa Iloilo River, ilabi na ang bulgan. Ang madakpan nga nagapangisda ang sa ginadumulian ng mga lugar ang sarang magbayad sang 1,000 pesos sa first offense o kon community service, 2,000 pesos sa second offense o kon community service, kag 5,000 pesos kag confiscation sang nadakpan nga isda sa third offense. Alas 6:32 sa aga, oras ginadulong sang D3 Bayo kung ginatrangkaso kabala Ma'am Cynthia Botero, Ma'am Gemma Crisalis Sumido, Jerel Burgos Tanangonan kay Jillian Tanangonan, tumar na D3 Bayo. Naatala na nga i-deploy sang Police Regional Office 6 ang 1,500 ka police personnel sa Boracay Island sa Malay Aklan sumugod sa December 7, 2025. Ini para sa iwaton nga ASEAN Senior Economic Officials Meeting nga magasugod sa December 10 tubtob December 13, 2025. Suno kay Police Regional Office Director Brigadier General Josefino Ligan nga ang duha ka gatos ka delegado gikan sa nakalilain nga pungsod ay magatambong sang ASEAN. Wala naman sa baguhon sa entry kag exit points sa isla sa diin pwede sa gihapon makasulod sa iban nga tourist spot sa Boracay ang iban nga turista. Apang gipasiguro sang PNP ang seguridad sang tanan sa diin nakaplastar naman ang ila security plan. Sa dugang pa nga balita lokal, sa Molo, lalaki nang hurikap sang babae nga karatedor haplak sa dalan. K5 Aaron Refuyos sa report. Mga ka-K5, isa ka lalaki nga ginapatihan ng hurikap sang dughan sang babae, pilason, nagahabok ang guya kag dumadaktak pang iyang ngipon
tungod ang babayi nga iya ginhurikap isa gali ka karatidor sa distrito sa Molo. Yaring detalye sa katunya balita. Nagapalang-habok ang guya, kagdo mahukas pa ang ipon. Ini ang sitwasyon sa lalaki nga si alias Pisong 39 anyos nga ginareklamo sang pagpangurikap sa 17 anyos nga si alias Hart sa barangay San Pedro Molo pasado alas 8 sang gabi Disyembre 1. Suno kay punong barangay Carla Pascua, gikan sa isa ka okasyon si Pisong nakainom kay naglabay lang sa iya si Hart. Kinpamangkot niya ini, naghambal sang matamis nga I love you apang may lakip nga paghikap sa dughan ni Hart. Tungod sini, napatopan ni Hart si Pisong sa guya. Bangod nga yara ini sa kahulogbon, natumbay ni kagin sa puti pa ni Hart. Dungol si Pisong sa ilang barangay. May kaso man anay nga alarms and scandal kag pagpanakit sa iya nga kasilingan. Sa panaysayo ni Pisong, wala sila ginhurikap si Hart, kundi ginhambalan lang niya sang I love you. Tungod niya, nag-opahan siya kay Hart. Payag pa niya, may itsura daw siya. Guwapo. Kaangay kay Dingdong Dantes ang nawong, kagang babae mismo ang nagapalapit sa iya. Sa hambalan? Hindi naman, katulad ng hambalan ko nga bakuhan sa guwapa kay Hart na. Bilog. Tungol siya since nga nagkapitan pa kon nga amay, sa sakon nga lulo nga former mga kapitan, as sakon nga administrasyon, amo gyapon daw ay gitsang pagbago. Kagkatilaw na ganing priso eh. Mga kaki-5 sa karon, yara na sa kustodiya sa Iloilo City Police Station 4 ang lalaki. Kaya nahibulo pa kung wala magpasaka sang kaso ang Iloy sang biktima. Ako naman si K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang. Las 6:35 sa aga, Barangay Kapitan sa Istansya Iloilo nagsungka sa iya armas sa pulis. Reggie Di Mayo sa report. Voluntaryo nga nag-turn over sang isa ka armas lothang ang isa ka barangay kapitan sang barangay Takbuyan, Istansya Iloilo nga si Roy Florendo Rogales kaupod ang isa ka residente sang amuman nga barangay sa kustodiya sang Istansya Municipal Police Station pasado alas 11:30 sang aga Nobyembre 30. Ang armas lothang amo ang isa ka 38 caliber revolver nga wala sang serial number. Ini nga programa ang kabahin sang oplantikal nga ginpatigayon sang Istansya Municipal Police Station bilang kabahin sang ila kampanya batok sa Luz Firearms. Sa karon, ang nasambit nga armas lothang ang yara na sa kustodiya sang Istansya Municipal Police Station para sa nagkaigo nga disposisyon. Ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5th Distrito, K5 News FM. Liga Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX. Pulyo nga taga-maasin apektado sang sunog sa Hong Kong. Yari ang report. Inkumpirma ni Public Employment Service Office o Conpaso Iloilo Province Manager Dr. Cynthia Dario nga mayara na sang natumod nga mga overseas Filipino workers o kon OFW nga apektado sang sunog sa Hong Kong. Suno kay Dario ang duha ka mga Ilonggo domestic helpers ang nagatirer kag nagatrabaho mismo sa nasunog nga building. Dugang pa ni Dario padayon ang coordination sang Paso Iloilo Province sa himata sang duha ka mga Ilongga kag sa mga national government agencies agud nga masiguro ang bulig para sa ila. Base sa impormasyon nga nakuha sa K5 News FM team, ang duha ka mga OFWs ang residente sang barangay Kaigon kag Siwalo sa Maasin, Iloilo. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 6:37 sa aga, oras kinadulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Sa kaangot nga balita lokal, may trauma pa ang duha ka Ilongga domestic helper sa Hong Kong nga residente sang Maasin, Iloilo. Kasunod sang naeksperyensyahan nga sunog sa residential building nga ila ginatiniran kag ginatrabahuan. Ini ang pahayag ni Public Employment Service Office Head sang Iloilo Province, Dr. Cynthia Parcon Dario. Suno kay Dario sa basis information gikan sa Overseas Filipino Workers President gikan sa Maasin, grabe ang hilibion sang duha ka Ilongga sa ini na istorya paagi sa tawag bangod sang among traumatic experience sa nagluntad nga trahedya. Si Dr. Cynthia Dario. Amo na sa subong safe sila do nga they are in a state of trauma. Kay ti naka-witness gid sila mamo sang pagsunog gid mismo sang building didto. So
kung kaisa they felt nga ti na trauma sila kag sa nasaysay sang aton nga nga OFW president coming from Maasin, pagtawag ya sang Saturday nagahilibion daw sa iya, but mayugit kiti safe sila. Sa subong ma'am, we are gabaton kita sang information if may ara pa kita mga Ilonggos nga ma-account dito kay ti sige man gihapon ang pag-profile sang aton nga mga officers sa grassroots. Pero may data kita ma'am kung pilatanan ang mga Ilonggo OFW sa Hong Kong, Subong. Ang datos naton ma'am is on a regional nga datos that is 54,629 kagang ini nga data nato naghalin sa Department of Migrant Workers. Las 6:40 sa aga, oras kinatulong sang DTX 500. Sa balita regional, libre nga bulong sa ospital sa Antique, ginadoso sang Antique Provincial Board. Eileen Magbanwa Taroha sa report. Ina-endorso sa talada kang sangguniang panlalawigan o kon SP nga ibalik sa national government o kon mangin Department of Health o kon DOH accredited ang Angel Salazar Memorial General Hospital o kon ASMGH kagimuon naman nga provincial hospital ang Kulasi District Hospital. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay SP Carmila Rose de Mamay, ang chairperson sa Committee on Finance and Appropriations, naging pahayag nga amudyang nakitaan na nga tikang sa nagabangal nga garastuson kang provincial government sa ospital kung sa diin nagdangat rin sa 247 million pesos ang utang sa mga bulong. Suno pa kay Di Mamaya kung mangin DOH accredited ang ASMGH, mangin libre rin ang tanan nga supply kang bulong, laboratory fees, hospital machines, kag mangin ang sweldo kang mga empleyado ang iga-cater kang DOH. Pananglitan nga diyang matabo ang pondo kang ASMGH ang matapa naman sa Kulasi District Hospital kung sa diin amo diyang magasalo kang mga pasyente sa norte nga bahin kang probinsya. Sa talada magapangayo kang bulig si SP Di Mamay kag iban pa nga mga board member sa opisina ni Senator Loren Legarda kag Congressman AA Legarda agad nga mahimo ang amo nga plano. Namanaan nga ang Western Visayas Medical Center sa Iloilo ang nagaisaranan pala nga DOH accredited hospital sa Western Visayas. Kag balita regional halin ridya sa may probinsya kang Antique, K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa kampyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Sa Aklan, duha ka motorsiklo nagbunggoanay, duha pilason. K5 Leonard V. Rice sa report. Pilason ang duha ka babayi matapos nga nagbunggo ang motorsiklo nga ilang ginasakyan sa nagaliko nga auto sa may highway nga sakop sang barangay Tigayon, Banwasang Kalibo. Suno sa driver sang Hyundai halin sa poblasyon Kalibo ang motorsiklo nga padulong kuntani sa Banwasang Panga, samtang magaliko na kuntani ini sa poblasyon sang natabo ang aksidente. Bangod sa kabaskog sang impake, nakakase ang bumper sang kotse kag wasak ang gilid sang Honda ADB. Nakaangkone sang pila sa ulo kag lawas ang babayi nga driver sang motorsiklo, samtang pilason man ang iya nga pasahero. Gilayon man sila nga gindala sa pinakamalapit nga ospital sang mga nagresponde nga miyembro sang PD RRMO, samtang luwas naman ang tanan nga sakay sang salakyan. Sa karon yara na sa kustodiya sang Kalibo PNP ang motorsiklo kag salakyan para sa dugang nga investigasyon. Nahibaluan nga madanlog ang dalan sang natabo ang aksidente bangod sa wala untat nga pag-ulan, dugang pa ang ginatawag nga rush hour. Balita Regional nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon nga balita serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo.
K5 News FM. Ina-endorso sa talada kang sangguniang panlalawigan o kon SP nga ibalik sa national government o kon mangin Department of Health o kon DOH. Naglabas ng warrant of arrest ang Regional Trial Court RTC Branch 265 ng Pasig City laban kay Porac, Pampanga Mayor Jaime Jing Capil. Kaugnay ng 7 kasong graft na isinampa laban sa kanya na may koneksyon umano sa operasyon ng kontrobersyal na Lucky South 99 Pogo Hub. Unang naipakilala ang Lucky South 99 bilang isang malakihang legal na online gambling facility. Gayunpaman, noong Hulyo ng nakaraang taon, sinalakay ito ng mga otoridad matapos matuklas ang ginagamit umano para sa human trafficking online scam, operations at ibang illegal na aktibidad. Sa kabila ng mga natuklasan, hindi ito agad na ipasara hanggang sa personal na iutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapasara ng lahat ng Pogo Hubs noong Hulyo 2024 dahil sa patuloy na pagtaas ng mga krimeng iniuugnay sa mga naturang pasilidad. Ang warrant of arrest na may petsang Nobyembre 28 ay nilagdaan ni Acting Presiding Judge Josephine Adbento. Itinakda naman ang piyansa ni Capil sa halagang 90,000 pesos. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, the super antioxidant. Ako ang inyong tagapagbalita, Aileen Cuevas Sanchez para sa Kampiyon na Himpilan, Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon. K5 News FM. Sa simbahan, patay. K5 Rufa de Veros sa report. Kasalukuyan ang pinaghahanap ng pulisya ang isang lalaki matapos itong barilin ng isang construction worker sa labas ng isang simbahan sa Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental noong Linggo, Nobyembre 30, 2025. Ang biktima na isang 59 na taong gulang at residente sa nasabing lugar ay diniklarang dead on arrival sa ospital. Samantalang tumakas ang suspect na isang 43 anyos na lalaki na residente rin sa parehong lugar at patuloy pa rin siyang hinahanap ng mga otoridad. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nasa simbahan ang biktima upang dumalo ng misa. Sa kalagitnaan nito, lumabas siya upang umihi nang barilin siya ng suspect gamit ang isang caliber .45 na baril. Tinamaan ang biktima sa kanang balikat at sa itaas ng kanyang kaliwang mata na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Ayon sa PNP, ang posibleng motibo sa pamamaril ay ang walang batayan na pagsiselos ng suspect. Balita gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Halingawan sa Negros. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Balitang National. Las 6:46 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Nagapangabay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga nag-graduate nga officials ng Armed Forces of the Philippines nga magpabilin nga tampad sa ila katungdanan sa Republika kag sa pungsod. Inyang pahayag sang Presidente sa joint graduation ceremony sa Major Services Officer Candidate Course sa Villamor Air Base sa Pasay City, kung saan nag-graduate ang 630 ka-officers gikan sa candidate course. Ginpahanumduman ni Marcos Jr. kang ila kadalagan sa AFP ang wala ginatakos sa mga medalya lamang sa baylo kung paano nila serbisyohan ang kasubong nga mga Filipino. Ginpamilit pa sang Presidente nga dapat madayunon sa militar ang pagdefensa sa sovereignty sa Pilipinas, ilabi na sa West Philippine Sea. Sa dugang pang balita national, nagpanawagan si Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya sa tanan nga Filipino ngayara sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Nga kuhaan sang litrato kon video si anay Congressman Elizalde Co kag ipadala o kon i-post sa social media agud nga badasig ang pagpabalik sa iya sa pungsod. Ginapatihan ngayara karon nagatener sa Portugal si Co. Ginpag na Rimulya na magluwas sa Philippine passport. May nauyatan man nga Portuguese passport si Co.
Alas 6:48 sa aga, oras kinadulong sang Mighty Sea, ulihi nga nakita sa pungsod Israel ang DPWH Mimaropa executives nga ginapangita sa kaso may kang tanan sa flood control anomaly sa Oriental Mindoro suno sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. Suno kay CIDG Director Major General Robert Alexander Morico II, wala pa nadakpan ang mga opisyal sang gobyerno apisar nga ginisyuhan na sang warrant sang Sandigan Bayan sa diin nalakip na diri si Materials Engineer Timohen Adyong Sakar. Dugang pa si Sakar upod ang siyampa ka DPWH Mimaropa officials, 5 ka executives sang SunWest Incorporated, anay House Appropriations Chairman kag anay Congressman Elizalde Co ang ginakusaran sang graft kag malversation bangod sang ginatudlo nga anomalya nga 289.5 million pesos nga road dike project sa Nauhan Oriental Mindoro. Sa katapusan nga balita national, ginpangunahan ni Department of Education Secretary Sonny Angara ang 11 nga school-based feeding program. Manumduman nga ginaprobahan sang Senado ang 2026 education budget nga nagapataas sa coverage ng DepEd school-based feeding program sa 4.49 million pesos kag mga estudyante. Mayara sang 28.66 billion pesos nga ginpain para sa amo nga programa sa diin makapalawig sa feeding program sa sulod sang 200 ka adlaw. Ang 45-day targeted feeding ang magasuporta sa 604,134 ka junior high school kag 200,663 ka senior high school na severely wasted kag wasted learners. Las 6:50 sa aga, oras kinatulong sang Mighty Sea. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Balita sa luwasang pungsod sa Sri Lanka, nagdeclare na ang gobyerno sang Sri Lanka sang state of emergency kasunod sang malapnagon kag makahalalit nga pagbaha kag mudslide tugas ang cyclone Ditwa nga nagpatay sang 330 ka mga tawo. Inila ang ginakabig isa sa pinakamakahalalit nga bagyo nga nag-igo sa nakaligad nga tinuig sa pungsod Sri Lanka. Masobra naman sa 200 ka mga tao ang missing, samtang masobra 200,000 ka mga pamalay ang nangguba kung sa diin naglabot sa 108,000 ka mga tao ang nadulaan sa balay kaginbutang sa state-run temporary shelters. Halos 1/3 nga bahin sang pungsod ang wala sang supply sang elektrisidad kag tubig. Sa katapusan nga balita international sa Amerika, naghiwat sang panibagong nga paghambalanay ang US kag Ukraine para sa ceasefire deal nga ginaduso sang Amerika. Ginpangunahan ni US Secretary of State Marco Rubio ang tiglawas sang Ukraine ang sinapol nga ginhiwat sa Miami, Florida. Suno kay Rubio nga katuyuan nila nga hindi lamang maguntat ang giyara kundi lakip man ang malawig nga kalinungan. Las 6:51 sa aga ko na constipated kabala Sir John Lee Sarabia, Sir Nonito Sombong, magtumar sang Klinika Spore Biotics. Blessed morning kay number 1 kagawad Sir Rami Ramos. Sir Rami Ramos, kagawad Rami Ramos sa Pulao, Dumangas, Iloilo. Sir Bambu Durendes Nava, Congressman Bebot Nava kay Ma'am Ding sa Sitio Hacienda sa Ermita, Dumangas, Iloilo. Bishop Don Guines, Sir Charlie Desa sa Sitio Turil sa Cali, Dumangas, Ma'am Cheng Dungines, Ma'am Norma Dana Baldoque, Tita Nening, Ma'am Estrella Montaño Bianya, and Ship Captain Sir Noel Bianya sa Caps Cafe sa Kabilawan, Barotac, Nuevo Iloilo, Ma'am Rhea Langreyo Mahilom, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Charlie Libuon sa Candida Farm and Prayer Resort sa Sohoton, Barotac, Nuevo Iloilo. Good morning. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500. Baliskad sa nauna nga pahayag sang Department of Energy Oil Management Bureau nga maga-rollback ang presyo sa produktong petrolyo subong nga semana, magatuhay nga hulag sa presyo sa petrolyo ang ginanunsyo kag ginpatuman sang oil companies. Base sa advisory sang oil companies, ang presyo sang gasolina nagsaka sang 20 centavos kada litro, samtang ang diesel o krudo nagdubo sang 2 pesos and 90 centavos kada litro, kag ang kerosene nagdubo sang 3 pesos and 20 centavos kada litro. Nag-epekto ang price adjustment las 6 subong aga.
Sa reference rate, 190 pesos and 84 centavos ang Kuwaiti dinar, 152 pesos and 39 centavos ang Omani Rial, 82 pesos and 63 centavos ang Jordanian dinar, 77 pesos and 47 centavos ang British pound, 66 centavos ang Lebanese pound, 58 pesos and 72 centavos ang United States dollar, 77 pesos and 71 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 54 centavos ang Hong Kong dollar, 73 pesos and 6 centavos ang Swiss franc, 42 pesos and 2 centavos ang Canadian dollar, 45 pesos and 30 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos and 40 centavos ang Australian dollar, 155 pesos and 78 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 65 centavos ang Saudi Rial, 45 pesos and 13 centavos ang Brunei dollar, 33 pesos and 62 centavos ang New Zealand dollar, 14 pesos and 22 centavos ang Malaysian ringgit, kag 1 peso and 87 centavos ang New Taiwan dollar. Blessed morning kay Ma'am Aisha Ahmad, kay Sir Jean Ray Siman, Rica Domingo Kisto, Raquel Gubatanga, good morning! Sa ato na nga balita sa hinapang sa basketball, liwat nga gintambakan sa Gilas Pilipinas ang Guam sa score nga 95-71 sa first window sang FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa first quarter pa lamang wala na gipaporma sa Gilas ang world number 81 nga Guam sa panginhiwat sa Ateneo Blue Eagle Gym. Bangod sa kadalagan, mayara na sang 2-0 nga advance ang Gilas sa Group A. Katupong na sang Gilas ang Australia nga mayara sang 2-0 win-loss record kung sa diin mag-atubangay sila sa Marso 1 nga hiwaton diri sa Pilipinas. Mga ginikanan kabataan nyo para blang healthy bla, di pagtrangkasohon, patumara Mighty C Syrup for Kids. Ma'am Chenny Lianyo Jimenez, sa Ulangawan San Enrique, Jovel Consular, kay Ma'am Lynette Salvelia Puniel, Sir Jimmy Pagado sa Agdahon, Pasay City, Pasay City Vice Mayor Nonoy Elizar Chavez, Vice Mayor Pangga Lamasan Picso sa Dueñas, Sir Dan Calvo and family, good morning! Sa ato na nga balita entertainment, Chi Filomeno kag rumored boyfriend nga si Matthew Luwilier spotted nga obdanay sa Cebu. K5 Kaja Hanaysay sa report. Padayon ang pag-init sang dating rumor sa tunga sang aktres nga si Chi Filomeno kag businessman nga si Matthew Luwilier matapos sila liwat nga nakita nga nag-danay sa Cebu. Spotted ang duwa sa Oak Ridge Marketplace sa diin naglaptang isa ka 10-second nga video sang ila pag-upod sang Nobyembre 27, 2025. Makita sa video si Matthew nga nagakuha sang litrato ni Chi, upod ang isa ka staff kag isa ka security guard nga naghatag sang mas comfortable kag close vibe sa ila. Sa subong, wala pa sang direct nga pahayag ang duha angot sa issue apang padayon ng intriga kag kilig sang fans nga nagahulat sang update. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement. Agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit para look young, feel young and stay young mga ka K5. Para sa updated nga balita sa showbiz, magatutok lang diri sa Showbiz Balita. Ako si ka K5 Kisha Marie Hanaysay para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Thank you, Kesha, sa balitang extra special. Hindi makapati ang mag-best friends sa Ohio, USA nga sanday Madison Knight kag Jameson Hicks. Nga dungan sila nga makaangkon sang baby kag ang makatilingala pa amo nga kapit kag triplets sa ilang babies. Ginpahayag nga halin pa sang dalaga ang duha. Masami na nila nga ginistoryahan nga kung makapamana sila, dungan sila nga magabusong para dungan naman sila sa pag-atipan sa ilang mga baby kagawad Rami Ramos. Subong man dako ang ila kakibot nga halos dungan sila nga nagbusong. Kag labi sila nga natingala Sir Eric Gose, Sir Biroy Gose kay Ma'am Lori Gose sa Dabong Haniway. Nga
Kapid ang anak ni Madison, samtang triplas naman ang anak ni Jameson. Kag kasubong sa ila nakasugtan, Ma'am Eden Bayas, dungan nila nga ginatipan ang ilang babies. Nga lobos nga ang kasadya, kung sa diin nagabuligay sila sa magbantay sa mga bata. Mare, may atunan ko man tayo anay mga baby ko. Balos malana mo. Alas 6:58 sa aga, oras dulong sang klinika D3 Bio kag DTX 500. Amazing grace, how sweet the sound. I will give you more than you ask for. Be patient and trust me. Dayawon ta ang Dios tungod nga paagi sa iya gahom nga nagapanghikot sa aton. Ang iya mahimo sobra pa sa aton ginapangayo ukon ginahuna-huna. Ephesians 3 verse 2. Kung nahadlok ako, magasalig ako sa Diyos. But when I'm afraid, I will put my confidence in God. Psalm 56 verse 3. This is the word of God. Sir John Lee Sarabia, kay Nini IC, Ma'am Irene, Bishop Don, Sir George Ocampo, Brian Ferrer, Gapangapena, DTX Coffee Mix. Ang oras alas 6:59 sa aga, oras ginadulong sa klinika Spore Biotics kag DTX 500. Birthday greetings kay Manong Untoy Pingason. Hindi nga Onyoy na, Untoy. Sang Sohoton, Barotac, Nuevo, Iloilo, Adriano Pingason. Ang loves ni Mami Paneka. Manong Untoy, the Lord bless you and keep you. Sir Untoy Pingason, enjoy your day. Pangumpay doon. Yung punto alas 7 na sa aga, ang iba niya mga panamyaw karon sa Foro de los Pueblos. Yung punto alas 7 sa aga. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning News Cast. Martes, December 2, 2025. Ted Aujero Francia. Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.